Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Nagdangat sa 5,542,320 ka mga individual ang nakabenepisyo sa Phase 3 sang libre sakay sang Department of Transportation suno sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 6. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Atty. Jun Altura, spokesperson sang LTFRB 6, ginpahayag sini nga dako nga bulig sa mga commuters ang nasambit nga programa bangod biskan paano mabuhina ng ilang nga gastuhan sa pang-adlaw-adlaw. Puno pa kay Altura, nagaumpisa ang libre sakay alas 6 sa aga tugtob alas 7 sang gabi. Nagpangabay man ini nga kinahanglan nyara sa proper loading kag unloading area ang mga pasahero agud maakomodar. Dugang pa sini, wala pa sila nakabaton sang mando nagikan sa central office nga untaton ang nasambit nga programa. Sa pihak nga bahin, nagpasalig man ini nga bukas ang ila tanatapan sa mga reklamo angot diri. Ini si Kabanderang Polanimas na kabandera sang matudtuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo Radyo Bandera.